pa nga balita national nanindugan si Atty. Joel Butuyan, presidente sang Center for International Law, nga wala sang nagakaigo nga basihan ang mga nagalapta nga balita angot sa health condition ni anay Presidente Rodrigo Duterte nga gintudlo nga rason sa pag-postpone sang confirmation of charges sa Setyembre 23 sa International Criminal Court. Suno kay Butuyan, base sa mga nagliligad nga pahayag sa mga kabataan sang anay Presidente, lakip na diri si Vice President Sara Duterte, ginpasiguro nga maayo ang kondisyon ni Duterte samtang yara siya sa detention center. Ginpahayag man ni Butuyan nga ang mga ginahimo sang kampo ni Duterte lakip na mga aligasyon angot sa iya ikaayong lawas, mga baseless claims lang agod mga makakuha sang interim release gikan sa ICC. Sa pihak sini, ginpunto man ni Butuyan nga isa ka political move ang ginapangatubang apila ni Nicholas Kaufman, legal counsel ni Duterte, kay President Ferdinand Marcos Jr. nga tugutan nga makapauli sa Pilipinas ang anay Presidente. Pahayag pa ni Butuyan nga ginagamit lamang sang kampo ni Duterte ang suporta sa mga die-hard Duterte supporters o kon DDS bilang pamaagi sa pagpanghanda para sa palaabuton nga 2028 national elections. Nakita natin noong unang pagharap ni former President Duterte sa ICC pre-trial chamber, in-examine na siya ng mga doktor ng ICC and he was found fit. Tapos, sa dinami-dami ng mga pagbisita ng kanyang mga kapamilya, paglabas nila, nagkakaroon sila ng mga press conferences at kinikwento nila yung mga habilin o kaya mga komento ni former President Rodrigo Duterte. Hindi naman nila sinasabi sinasabi nga nila na okay naman yung kalagayan niya, na although pumayat siya, pero okay naman yung kalagayan niya. Nabatian ang pahayag ni Atty. Joel Butuyan.